Eskwelahan sa Leso, Aklan nasunog. Mga teachers kag staff ginhingagaw pa salbar ang mga kagamitan. Si Rojimar Sukal dito nakatutok. Naglabot sa halos 3 ka oras ang pagpalong sang kalayo sa sunog nga nagluntad sa Leso Integrated School sa banwa sang Leso, probinsya sang Aklan kagabi. Alas 8 sang gabi sa nagumpisa ang kalayo nga posible nagalin sa classroom sang grade 3. 12 tanan ka mga classroom ang nasunog. Dala na diri ang mga libro nga yara sa library kag principal's office. Kaninang inabot na namin panay libro, so siguro yung library tsaka yung sa principal's office. Masobra sa 6,000 pesos ang balor sang halit sang sunog. Nagagwa sa investigasyon nga posible sa palyado nga electric fan ang gintunaan sang kalayo. Masunog o bakal, balikan ito. Ay, ginoo ko. Pila naman ka mga school teachers kag staff ang naghingagaw salbar sang mga gamit kag mga dokumento sa eskwelahan. Ginahulat pa subong ang pinal nga report sang arson investigators sa natabo nga sunog. Rojimar Sukal dito para sa One Western Visayas. Puluyan sang retiradong opisyal sang Department of Education sa Roxas City. Ginlamon sang kalayo. Si Rojimar Sukal dito nakatutok. Gintupok sang kalayo kaduha nga panalgan sang puluyan ni retired Department of Education Roxas City Division Superintendent Arteli Inocencio sa nagluntad ang sunog sa Alvarez Subdivision, Barangay 10, Roxas City. Isa pa ka oras antes na deklarar nga fire out ang sunog. Madasig nagresponde ang Bureau of Fire Protection sang matalupangdan sa mapamuluyo nga may nagaaso sa ikaduha nga panalgan sang puluyan. Alos may kamay na natin nga nagagawa nga kalayo sa may kisami. Pero at umong sigurado kung hindi na sa magdako. Gintupok sang kalayo ang mga light materials, kalakip na ang mga kagamitan sa sulod sang puluyan. Wala pa matumod kung pilang halit sang trahedya. Ginayon niya nakagwa sa ila balay ang mag-asawa nga Sulpicio kag Arteli Inocencio nga yara sa ikaduha nga panalgan upod ang ila mga kabulig sa balay. Kamay naman lang at mga pano siguro may nabilin pa nga mga gati-gatiga sa tuludo. Nagapadayon pang investigasyon sang Roxas City Fire Station. Rojimar Sukal dito para sa One Western Visayas.